Dire lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Marka RPN, serbisyo garantisado. Variety of news, events, documentaries, featured stories, Ronda, etc. Ronda, etc. Anything goes under the sun. Informative and educational. Karina, kag magmamati. Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga mga opinyon, pananawan kag panindugan nga ginapalayag sa masunod na palatuntunan, iya lamang kaugalingon sa mga natunggan nga tagwaragwag kag hindi bilang iya sang tagdumalahan sang RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. This is the Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of Papi Donard Nojas, and Pilot of the Airwaves of Papi Buen Galinero. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on the day-to-day news and issue. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. So hop aboard, come and join us on the Papi Hour. Nag-aaway ako kontra korupsyon sa konsiyo. I'm very consistent and vocal in fighting corruption sa konsiyo. In my 3 terms as city councilor, wala tagid ka magipabayan. I serve you with all honesty and integrity. I did not fail you. I serve you. Genuine public service halin sang una. July 28, 2025, nagligad nga tuig sa State of the Nation Address. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naghambal sa atubang sa mga congressmen kag sa mga senador. Maya naman kayo. Ini may kangtanan sa flood control skandal. Pagsugod sang sona sang aton sining presidente, dira nagsugod ang investigasyon parte sa flood control skandal nga nagdalahig sa madamo nga mga senador kag mga congressmen. Lakip sa mga former congressmen kag mga former senators. Karon, ang ining issue parte sa flood control kag corruption
daw ibalik pa sa presidente nga mo ang nanawagan sang lapnagon nga investigasyon. Nagligad nga simana may ara sang 3 ka mga impeachment complaints nga ginfile sa aton sining kamara sandig sa proseso sang aton sining 1987 Constitution nga dapat ang kamara amo ang mabaton sang complaint kay te ang articles of impeachment ang magadihon ang kamara. Tapos i-file ina sa impeachment court o kon sa Senado. 3 ka mga impeachment complaints ang ginfile. Isa ang ginbaton, ang 2 wala ginbaton. Ang ikaduha nga complaint sang Makabayan, ang Makabayan Block, natala na nga i-file karon nga adlaw. Posible ang ikatatlo pakana nila ni anay Congressman Mike Defensor nga ti identified ini subong sa kay Sara Duterte kay ti kalyado si President GMA kag si Vice President Sara Duterte kag kabalo naman kita nga si Mike Defensor halin sang una tubtob subong point man ni GMA nakatilaw Executive Secretary ni anay President Gloria Macapagal Arroyo. So 3 ka mga impeachment complaints. Ginadalian nila nga maunahan ang matutuod nga impeachment complaint nga ginahulat sa Pilipinas. Kay man ang ginahulat iya sang tawo subong impeachment complaint ang February 5 nga timeline para kay Vice President Sara Duterte. Kay te gin-dismiss sa Korte Suprema ang impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte on technicality nagligad nga tuig. February 5 ang timeline nga ginulat naton karon nga 2026 and that's going to be next week no kay katapusan na subong mo ang simana sang January. That's going to be next week no ang timeline sandig sa aton sining kalendaryo ang impeachment complaint pwede na ma-file by Thursday or better still on Friday next week. February 5 being Thursday, February 6 Friday. Pero sunod kay Congressman Albi Benitez nga naga-obserbar sinitanan nga mga proseso. Ang aton sining nga congressman suportado ang aton sining nga presidente. Kag nagapati siya nga wala sang balasihan ang impeachment complaint batok sa aton sini nga presidente, no? Ang pagkabig sa aton sini nga congressman nga hindi mabakod kag pagkatapos witi-witi ang ining kaso kontra sa aton sini nga presidente. Yari si Congressman Albi sa iya sini nga statement nagligad nga Biyernes January 23, 2026. Las 9:11. Wala ko pa nakita ang ilang file nga impeachment against the president. But ang ako daw kalayo katama. Number one, we owe it to the president nga ining corruption issue is at this national level. Siya man ang nagpagwa kag ipakita sa public kung ano ang mga katabo sa atong government. It just so happened nga, it was during his administration nga nagwa mo ning mga issues. But sino man presidente nga mahambal nga may mga amo ning katabo sa iyang administrasyon, no? Kung mga iba niya siguro gintago. May ganing niya ginpagwa. So I do not see kung ano ang basis kung ano ang ilang file for us to have an impeachment case against the president. But you think it will not prosper? It will not. Because number one, it's only 2 years away. Actually, less than 2 years filing na kita. Right? Number two, ang awareness ng tao taas na siguro. Right? So all of these issues can already be addressed and responded properly. What good will an impeachment do to us? Subong.
Kapila na ni nag-agi, kapila na nga mga EDSA 1, EDSA 2 ang ginagyanta. Did it bring the necessary reforms? Nagtarong ang aton nga governance? Wala man. So I think it will not do any good. Simple lang ang logic ni Congressman Albi. Ang presidente ta amo ang ginkamunuan sang ining investigasyon parte sa korupsyon sa gobyerno. Ang presidente ta ang naghambal nga may korupsyon sa gobyerno. Kag siya ang luyag nga magpaimbestigar. Karon ibalik sa aton sining presidente. Simple logic. Anyway, Mayor Weng Lizares together with all Talisaynons, welcome to the city of Talisay, Senator Kiko Pangilinan, Congressman Mark Enverga, Metro 3rd Congressman Javi Benitez as host and sponsor to House Resolution number 373 and all stakeholders of the sugar industry public consultation happening at the Nature's Village Resort, Barangay Zone 15, Talisay City. Amo ini ang ginhimo nga pag-abi-abi ni Mayor Weng Lizares sa ginpatigayon nga public consultation nagligad nga Biyernes, January 23, may kangtanan ini sa krisis sa industriya sang kalamay kundiin ang presyo ang nagsurip o kung nagsarurot to a little more than 2,000 pesos per 50 kilogram LKG or per bag bilang millgate price sang kalamay. Si Congressman Javi, ang proponent sang House Resolution number 373, amo ang nagpatigayon sang welcome ceremony, no? Yari ang pag-abi-abi sang congressman sang 3rd district sa ginpatigayon nga multi-sectoral public consultation parte sa sugar industry nagligad nga Biyernes. Si Congressman Javi Benitez. So again, mayong aga sa inyo tanan, the sugar industry across the country is once again in a critical state. That is the reality, that is the situation that brings all here today. This is neither new nor isolated. History reminds us that industry has endured cycles of hardship many times before. But in fact, out of one of the most painful chapters of our shared story, a world-renowned festival, the Mascara Festival, was born. We are not sugarcoating the truth. This too is a fact. But I raise this point because even in the darkest moments, there has always been resilience. But there's always been a silver lining in industry that shaped an entire province and helped define a whole region. Globally, the outlook for sugar still remains promising. According to Fortune Business Insights, the industrial sugar market was valued at USD 39.59 billion in 2023. And is projected to grow to 50.76 billion by 2032. And with a steady compound of annual growth rate of 3.23%. So growth is being driven by expanding food processing activities, particularly in developing regions such as Asia Pacific, Middle East, Africa, and particularly Brazil. Yet here in the Philippines, our reality seems to tell a different story. We continue to grapple with long-standing, deeply rooted challenges that place enormous strain on an already fragile industry. These difficulties are driven by multiple compounding factors. And many stakeholders point to the alleged over-importation as a primary cause. Large volumes of refined sugar, particularly those allowed under several sugar orders, or sugar number 8, amounting to 424,000 metric tons, combined with carryover stocks from previous crop years, have seemingly flooded the domestic market. But at the same time, demand for locally produced sugar has weakened due to what's seemingly widespread use of artificial sweeteners and chemical sugar substitutes, products that are often cheaper and far more potent than natural sugar. And on the ground, farmers face rising production costs with fertilizers, labor, fuel, and electricity continue to rise. When millgate prices fall, these high input costs make survival nearly impossible for small planters, many of whom are agrarian reform beneficiaries just to break even. As if these were not enough, the industry is also battered by El Nino,
resulting in stunted cane growth and reduced yields. A red strip soft-scale insect infestation in Negros Occidental has further threatened crop health and productivity. But I do want to say beyond these, we face structural problems. Fragmented land ownership, aging mill infrastructure, high transport costs, and inefficient milling processes that lead to low sugar recovery rates, directly reducing farmers' incomes. Ang isa sa problema sa industriya sang kalamay, amo ang mga middlemen, ang mga sugar traders. Wala ni mga asyendas, wala ni naga-taliuma, why ni kapangabudlay. Ang ining mga tao, wala niya nag-aatubang sa mga labor problems. Kung may problema, ang mga naga-taliuma, kung naga-problema, ang mga karga tapas, pati na ang naga-pananom sang patdan. Ang ining mga tao, wala pakialam sa labor. Why pakialam? No, mangita truck, waay pakialam magbakal abono, waay pakialam pahilamon, etc., etc. Ginabantayan na lang kag ginahulat ang kalamay kag ang kedan sa sentral. Tapos amo pa ni nga mga tawo ang dako ganar sa industriya sang kalamay. Mga middlemen, mga sugar traders. Simple lang ang panugyan ni Congressman Albi. Siling niya, hindi dapat kinanglanon ang ini nga mga tawo sa industriya sang kalamay. Amo na ang matuod, hindi kinanglanon nga padamuan ta mga sugar traders. Insakto na ni Kuntani ang ideya sang una, ang National Trading Corporation, ang nasutra bala, no? Government ang trader. Kung maayo nga pag-implementar, amo na Kuntani ang maayo mo, no? Hindi kay i-privatize. Kay ang ini nga mga tao, way niya social responsibility, no? Way niya accountability nga mga tao. That's why ang panawagan sa ato niya Congressman Bacolod, pahagan-haganon, no? Kung di gani madula ang ining mga middlemen, no? Ining mga commissioners, no? Ining mga nagaganansya sa industriya sang kalamay. Si Congressman Albi. The reason why we're here is because of the low real gate prices of sugar. And everybody's pointing out to importation as one of the causes of the decrease in pricing. And we're asking whether there should be legislative action or permanent to address this solution. But before there is a systems flow that I have seen. All the sugar prices, our sugar supply, are actually sold to traders. No, and it's like sleeping with the enemy. These traders are actually middlemen, which actually take a big chunk of the margins of all of this sugar. So I was just talking with SRA and some of our planters and some of our association. Why don't we go directly to the consumers or to the buyers, no? Which in this case I found out 65% of buyers of sugar product are industrial users. And we asked how many industrial users are there? There are only about 50 companies comprising 65% of the consumption. So we discussed it that maybe the committee, we will come up with a hearing and invite all of these industrial users together with our farmers, our millers, to find a middle ground for them to deal directly with each other. So eliminating the middleman or the traders. So that is one solution that we're looking at prior to any legislative actions that we will take, because that matagal po yun, di ba? That's why I think we need more permanent solutions and a quicker solution to solve this problem. And most of our farmers have already sold their harvest, they tapos na, di ba? So you will wait a few months, 6 to 8 months before you can start selling sugar. So we want to plan ahead, and one way of doing that is to create a direct access
from the supply to the demand. Sa iya naman nga bahin, si Congressman Jeffrey Ferrer sang 4th District sang aton sining nga probinsya ang nagpanawagan sa aton sining gobyerno nasyonal, no, espesyalmente sa Sugar Regulatory Administration kag sa Department of Agriculture nga tabangan ang industriya sang kalamay bangod nga damo-damo ang nagadepender diri, espesyalmente ang aton sining nga probinsya nagaproduser sang 65% sang tanan nga kalamay, no? 65% sang kalamay sang bilog nga Pilipinas nagagikan sa aton sining nga probinsya. Rason nga dapat idlang tabangan. Way labot sini kadamo-damo sa mga magagmay nga mga mangunguma kag subuman mga nagataliuma, ang mga nagaobra sa mga kasendahan o kon sa mga kaumhan nga nagasalig sa industriya sang kalamay. Dapat buligan sang aton sini nga national government. Si Congressman Jeffrey Ferrer. To the administration. Because, Negros Occidental, we are 65% sugar producer in our country. You should protect how many families relying on that business. So, What are you asking the SRA to do? well, kung anong nila mahimo. As long ang akong purpose, wala na yung mga tao, hindi ko nagsakto mayo ang presyo. Ito na. Prote kung nagdugo ang presyo, nagambal ang presidente, I remember that should be the price of sugar will have the ceiling on 3,000 per LPG. And now it's 2,200. And then 2 weeks ago, hambal ko, ma-public hearing, masaka na. Hindi nagsaka. Kahapon, 80 pesos. Ano na lang tanan. Ang isa rin may dako nga papel sa presyo. Well, they have this obligation to wait. They have this obligation. They have this authority. Even the Department of Agriculture, may ara na silang, it's not na magilinaway tadi. Hindi. I am part of so na to create isa ko ba na nag-recommend sa inyo. Kung are you saying negligent ang aton mga No, it's national not agency? negligent. I am saying that they find way to increase the price of sugar. That's it. Public hearing ko, ano na yun? After this public hearing. Well, it's up to the chairman and the senator. Ari sila. Ako as congressman, I have my own obligation in Congress. When in fact, 26, 27, I have my public, I have also my committee hearing with regards to the energy in our country. Tanawan niyo pagit, may imbestigar pagit ko kay Libeste because of his franchise. So, manipulation of the prices of the SRA. well, I don't know. Hindi na yan siling manipulation. I challenge the SRA, the leadership of DA and SRA. Simple lang, hindi pasakaan nyo lang presyo na insakto. Na hindi makakita. Di subong kaluluoy ang small and big plant, ang small planter ta. And then, ang mga, not only small and big, who engage in this business. Ano ang justify niya They have this data, they have this justification. So, they have to answer the query of the association, Sugar Planters Association. Wala tamo sini, isa lang yung hambalo sa inyo. Wala tamang mo sini kung insakto ang presyo sa kalamay. Hindi, ilan na yung obra, hindi ka tanan yung problema eh. Kapila at least kung ang ideal na ipasaka. Well, kabalo na sila magdika. Kung sugar importation, natapos ito. Epekto ginama, import ka, gusto na export ka, explain mo na. Ilan na nga, nung ma-import kita, gusto na export kita. There is a corruption na I don't know. Galibog man ulo ni Congressman Jeffrey kay nga ma-import kita, may ara sugar order mo nga ma-import kita 440,000 metric tons, may ara man ginadihon nga order nga ma-export kita, ma-import kag ma-export mabakal, no, kag mabaligya. Pero seryoso ang aton sining gobyerno.
amo ni ang ambal ni Senator Kiko Pangilinan, no? Chairman sa Committee on Agriculture. Rason gani nga ari diri ang iyang presensya bilang siya amo ang chairman sa Committee on Agriculture sa aton sining Senado, agod nga tun-an kung ano ang posibleng nga mga solusyon, pamatian kung ano ang problema, agod nga makadihon sang solusyon ang aton sining Kongreso, ang aton sining abing Senado, para nga makabulig ang aton sining Kongreso, no, ang aton national government sa nagasarurot nga presyo sang kalamay. Nagatimbuok subong niya ang presyo sang gold, no, ang presyo sang gold kag silver nagatimbuok, pero nagasarurot iya ang presyo sang kalamay. Yari si Senator Kiko Pangilinan, bana, no, ni Megastar Sharon Cuneta. Seryoso ini nga istorya, although nga do ka kumikal bila nga ma-import kita tapos ma-export na naman. Las 9:29. We are here today in Negros, the country's sugar bowl, where generations have built lives and livelihoods from cane, mills, and the communities around. We are here with one purpose: to listen, to be candid about the crisis we face, and to agree on practical and sustainable next steps, solutions that protect farmers, workers, communities, and the industry. Ano ang nakataya? The sugar industry is a 70 to 76 billion peso pillar of our economy. It directly employs about 700,000 workers and supports an estimated 5 to 6 million Filipinos who depend on it. These numbers are families, children, entire towns whose futures rise and fall on every milling season. We must confront a deeper structural mismatch. Raw sugar production is at a 5-year high, yet refining output and premium capacity have lagged behind. We have high raw inventories at the farm and mill level, but consumers face high retail prices. Parang narinig na natin ito dati. This disconnect points to years of underinvestment, among others, aging mills, limited refining capacity, and the unutilized funds meant to modernize the sector. On top of this is the policy of uncertainty. We see debates over imports, volume of imports, exports, concerns about governance of the Sugar Regulatory Administration, and the Department of Agriculture's import moratorium and sugar orders 2 and 3, among others. The question before us is simple and urgent. Are these measures enough to protect a 70 billion peso industry and the millions of lives connected to it? Our agenda today is focused on 3 big questions. What can be done now to stabilize prices and incomes? First. Second, how do we fix recurring structural bottlenecks? Capacity, investment, governance. Third, how do we complete and implement a credible sugar industry roadmap, firmly linked to SIDA budgets and a coherent trade policy? This consultation, public consultation, matters because real reform cannot be designed from Congress alone. I personally commit to translating your inputs into legislative and budgetary action. In return, we ask for concrete proposals on possibly price floors, program design, SIDA priorities, and meaningful reforms in the SRA. Let us be practical and help one another so that the sugar industry can once again be a source of stability, not uncertainty for Negros and the nation. Durugit, asalamat. Magandang umaga. Maayong aga. Ronel Padilla San Luis, aka Mufasa, good morning. Thank you sa 2 thumbs up ni Sir Eric L. Fernandez. Pinakaunagin nga nag-check-in sa ato nga program from Dumaguete City. Si Madam Susette Francisco Valencia, good morning Sir Donard, watching. Amuman si Madam Maria Victoria Paredes ngo, while abroad, no, while ato sa Amerika, nagamonitor sa aton nga program. Good morning man kay Sir Christopher Maat nga nagalantaw sa aton sini nga program.
Ma-break kita pagkatapos ini, balikay kita sa second part sa aton nga program. Second part sa aton nga program, of course. The majority. Pagkaligad sini, Las 9:33. The majority. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng tarumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng tarumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Talisay nun, nakatilaw na kita sang gwapo nga serbisyo sang isa ka matuod nga tumandok sang aton syudad. Ang serbisyo nga nagahatag sang asenso, serbisyo nga nagahatag lugar nga luwas sa katalagman, kag napamatud-an ni Mayor Neil Lizares na ang pagpalangga niya sa aton syudad hayag kag klaro. Sa idalom sang iya nga paggiya, ang Talisay nangin mabaskog sa infrastructures. And social services. Ang primary healthcare facility ginhanda nga maging isa ka dako nga pagpagbo sa sistema sang healthcare sang aton nga syudad. Investments. Economic and tourism development. Sports and education. Environmental and safety measures. Cultural and heritage preservation. Ginapasalamatan ta initanan kag ginaantisipar nga ang masunod nga magapamuno sa aton syudad mabinulikod, mapisan, maalam. Kag kung si Mayor Neil Lizares gwapo magserbisyo, syempre ang mabulos dapat gwapa ang panghimanwa. So kay Attorney Weng Lizares, may asenso kita Talisay nun. May agricultural productivity and adaptability to climate change. Magahatag sang seguridad sa mga produkto sang aton syudad base sa pag-adapt naton sa climate change. May social advocacy and shelter establishment. Magahatag panigurado sa pangabuhian sang tanan. Magapadayon nga suporta sa ikaayong lawas kag sa pang-adlaw-adlaw sang pamilya. May economic and enterprise development kundiin gadako kagasaka ang aton ekonomiya kag ini gapadamo man sang oportunidad para sa aton syudad kag sa aton nga mga talisaynon. Ara man ang natural and man-made disaster preparedness. Kung may matabo nga kalamidad diri sa aton syudad, may mga protokol na kita nga sundon para hindi magpanik ang kadam-an kag mapalayo kita sa dako nga hani. Isa pa gid ang self-reliant, sustainable and empowered barangays. Inigahatag sa mga lokal nga lideres ang desisyon nga maging responsable, maghimo sa mga proyekto sa tagsa nila ka mga barangay o punpurok para sa kaayuhan sang komunidad kag mismo sang aton nga syudad. Kag importante sa tanan, open and transparent governance.
But that's why what is important is to forgive and forget whatever nga may mga diferensya ng isa-isa. And that is the only gift that you can give to me. Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here The majority. Una sa tanan, belated happy birthday, and I really wish, no, that she's happy, no, that she happily celebrated sang iya sini nga birthday nagligad nga Saturday, January 24, ang Chief Finance Officer CFO sang Yanson Group of Bus Companies. Isa sa mga haligi sang YGBC, isa sa mga tawo nga responsable kung paano nagdako ang YGBC all these years. Si Madam Silina Yanson Lopez o kon si CYL, no, ang kamanghuran nga bata nga babayi nila ni Dr. Ricardo Vianson Sr. ni Dr. Olivia Vianson, no, ang iya sin nga birthday January 24. Naga-celebrate siya sang iya nga birthday just a day after sang iya sini nga Iloy nga nag-celebrate man sang birthday Friday, January 23. Nakita ko, no, ang mga pictures, especialmente ang mga pictures nga nag-circulate sa social media, nga this time around, wala sang pompos o kon ostentatious display of power, influence, and money. No? Layo kayo kon ikomparar sa mga nagliligad nga mga birthdays, no, ni matriarch ni Doktora Olivia Vianson. There was a time nga mismo ang sitting First Lady, si First Lady Lisa Arenita Marcos, amo ang dinapit nga bisita. No? May araman mga tion nga si President Rodrigo Duterte ang bisita sang una pagid, no, sang unang administrasyon ang mga nagakari, no, sa iya sining birthday. In fact, January, amo ini ang bulan nga may ara duwa ka birthday celebrations, no, sa side sang Y3 kag tapos ang iabi ni CYL sa pamilya tatlo kabilog ang naga sa ulog sang industry kadlawan. Kag naging tradisyon nga kon birthday gani ni Leo Ray o kon iya ni OVY, may ara gina iya display kon sino ang mga kadalagkuan nga mga VIPs, ang mga bisita nga mga kilala, no, nga mga politiko sa Pilipinas. But this time around, ang birthday ni OVY karon nga tuig 2026, nagligad nga Friday, very very private. Pipila lang sila kabilog nga mga family members, no? May ara nagakuter nga gambal nga ti amo na ni kon layo ka na sa administrasyon. Ayhan, isa ina sa mga rason kung nga ang nangin simple na lamang ang selebrasyon ni OVY para nga mapalayo sa politika kaysang nagligad, no, mga political personalities abi. May ara ni tion nga ara si First Lady Lisa Arenita Marcos, ara man si Vice President Sara Duterte, no, sang tion nga may ara pa Uniteam. Sang ara pa ang Uniteam, isa ka birthday ni OVY, ara si First Lady Lisa Marcos, and then ara man si Vice President Sara Duterte. Pero subong wala lagid ang duha, nangin pribado na ang ila sini nga pagsilibrar. Kablo kamo, amo ni dapat kuntani ang matutuod nga pagsilibrar sang birthday mo, nga wala balasang display kung sino nga mga political personalities nga dapat gin-insulate ang YGBC sa politika, hindi nga subong iya sa istorya sang politika sa away sa mga Marcos kag Duterte. Nagakadalahig ang pamilya Yanson, no? Nagganuyan ang pamilya Yanson. Bangod sining mga istorya nga si Leo Ray,
no? Iya ni ka mga vloggers, ha? Nagligad kin pabati ko ni sa inyo dire. May mga balita nga si Leo Ray amo ang naga-finance sa mga vlogs o kon sa mga vloggers kontra sa administration ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Rason nga may iban nga mga analyst nga nagahambal, may mga political service nga gahambal nga tapos na, no? Tapos na ang mga Yanson. They have fallen from grace. Malayo na sila sa administrasyon tungod sini, no? Nga nagagwa na nga balita nga si Leo Ray naga-finance, although nga hindi natin ma-verify independently. Pero amo nang siling nga there can never be smoke without fire. Waay sang aso kun wala sang kalayo. Kundi in managalin ang ining istorya nga si Leo Ray amo ang naga-finance, no? Sang mga vloggers kontra kay President BBM, dapat seryoso ini nga concern, no? Kay nga kung naga-finance ka, no, sang mga vlogs sa tion nga tama bala kainit sang political atmosphere, kabalo naman kita nga ang politika tama kaimon, no? Tapos kung may kilabtanan ka sa tion nga tama kaimon kag kasingki sang politika nga jutay likday lang ni mabinungguanay nimo sa 2028, no? Kay ang target diri ang mabulos sa 2028 kon sino, no? Marcos gihapon o kon Maki Duterte na nga grupo ang mabulos sa 2028. Kag of course tapos sina ang pagpanglagas naman sa politika kung sino ang mga kalyado. Ay silinganon nga pananglitan, no? Pananglitan, no? Nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte kag ma-convict sa impeachment trial, madulaan abi hangin ang Duterte Group. Kag ang Duterte Group wala sang seryoso nga kandidato sa pagka-presidente sa 2028, no? Tapos na ang ila sini nga bida politika. It's not going to be good para sa Y2. It's not going to be good sa kay UBY. After all, ang pag-file sa mga kaso kontra sa Y4, kabalo man ta nagligad nga gin dali-dalian tiya sang mo Duterte administration, no? Hindi malipod nga gingamitan influensya ang pag-file sang mga pato-pato nga mga kaso kriminal kontra sa Y4. So kung 2028 hindi abi mangin madinalagon ang mga Duterte sa ila bag-o nga political adventure kundi identified, no? Ang Y2 sa nasiling ko na tungod sining istorya nga si Leo Ray amo ang naga-finance sa mga vloggers. Kag ikaduwa, may ara pagid istorya nga nagagwa nga si Yasmin Egan, ining partner, no, ni Mark Yanson. Although si Mark kamagulangan nga bata ni RSY ni Roy Yanson, first apo, pero si Mark Yanson makilula ini, maki-UBY, no? Ang iya sini iya nga lining diri sa iya nga lula kag sakay Tito ya Leo Ray nga nangin generous sa iya. So si Yasmin Egan kabalo man kita sa una nga nangin protocol officer sang tion sang administrasyon ni President Rodrigo Duterte, no? May mga lulo istorya gani sa dahig, no, the Netherlands nga kalaw ay naton iambal diri. Ha? Kalaw ay ko niambal ko diri, no? Nga daw nagligad ya daw ginahimo pa nga daw magkaribal si Hanilet Abansinya kag si Yasmin Egan sa atensyon ni President Duterte. Mga silinganon bala nga kagwapa sang nurse ni PRRD dito sa the Netherlands. I will not even delve into that, no, kung ano niya nga mga chismis, kung ano nga mga balita. Anyway, ang konfirmado lang is si Yasmin Egan amo ang naga-organize sang mga pagtililipon, no? Mga pro-Duterte nga mga pagtililipon. Pati ang pag-kick off sang signature campaign, Bring Back PRRD nga kampanya, no? Ara
no, si Yasmin Egan, diri sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Siya ang main focal person diri, no, sang grupo ni PRRD. Siya amo ang mapisan nga nagpapirma, no, sang signature campaign diri kag elsewhere sa iban pang bahin sang Pilipinas. So nagapakita nga may involvement ang Y2 sa mga Duterte, and it's not going to be good for a business nga ti ang negosyo nila ang YGBC naga-operate ini on the basis of a certificate of public convenience nga basi pangitaan ka violation sa administration para nga may ara ka sang major violation nga mabawi ang imo sini nga CPC, no, nga amo ini arason sang imo sini nga negosyo. So it's not going to be good, no, para sa pamilya. So amo ini nga mga rason kung nga ang na-identify, no, ang ini nga faction, at least ang ini nga faction iya sang pamilya Yanson nga na-identify sa mga Duterte. Why kita nakabati sang political involvement sa bisan ano man iya nga kampo, Leni Robredo, BBM o kon Duterte sang Yanson 4. Kay tigin sunod nila mo ang panugyan ni Dr. Ricardo Bianzon Sr., ginsunod nila nga hindi mag-intra sa politika, no? Bulig lang sikreto kon sino iya ang imo sini nga napisil, no? Kung sino ang imo namutan nga kandidato. Para sa aton bilang nga mga individual, may mga individual preferences kita mo. Ang aton individual preferences o galing kay kami abi broadcaster te we do a lot of talking kada adlaw yan nagapagwa kami sang amon iyang mga sentimento kag opinion so hindi malayo kung kaisa nga makambal kami kon diin ang amon nga hilay, no, or leaning sa politika. Pero katulad sa mga ordinaryo nga mga pribado nga mga tawo, may ara man sang kaugalingon nga mga choices. Of course, kada isa sa aton may napilian, no? May nahamutan gid na nga kandidato kung sino man na. Sa Y4, hindi sila iya vocal, no? Why sila gapakita sa publiko, nagabantala, no? Nagapapicture kung sino ang ilan namutan niya kandidato. Nagabulig sila iya sikreto. Katulad man sa mga pribado nga mga individual. Amo na, no, dapat ang gesture gid man sang pamilya Yanson sandig sa tugyan ni RBY. Now, nagligad nga Biyernes kundi January 23, birthday ni OBY. Sa nasiling ko na waay na ostentatious display of power, influence and money. Hindi na pumpos, hindi na bungga ang selebrasyon, no? Hindi na pariyo sa una nga may pabinggo pa, kadalag ko sa mga cash prizes nga nakadaog pagani si President Rodrigo Duterte, kadumdum ka mo? Pila to gani anadag anyang grand prize 500,000. Subong wala na, no? Wala na. Pariyo abi sa una sang December 2019 dumduman ko gid ni. Kundi 2019 nagsugod, no, ang ila sini nga mga commercial cases, no? Ang ila sini kinasway sa mag-ulutod. December 2019, bag-ulang na agaw nila ni Leo Ray ang corporate office, kundi August 2019, ginsunod nila man silingan, no? Bisan way court order, bisan wala TRO, o galing kay kadamo sa mga pulis nga gigamit nila, ginagaw nila gikan sa posisyon sang Y4. Sang Disyembre, kadumdum kamo December 2019 nga mga 300 ka mga motor gikan sa Rusi ang ginparapol ni Leo Ray, no? Ginparapol sa mga empleyado 300 ka mga motor, no? Daw inayawan ang Rusi, no, sa order sang YGBC nga 300 ka mga motor kay iparapol ni Leo Ray sa tuyo nga ti mauyatan niya bala ang balatyagon sa mga empleyado. Pero ang inakapagkagarboso, over the years, amat-amat na dula, no? Amat-amat hagan-hagan kada tuig. Pero
kabalo kita nga ang bilyon-bilyon nga income nga hindi magdubo 1 billion kada bulan nga income ka YGBC unaccounted for ina ang ina nga income halin 2019 tubtob nagligad nga 2025 wala dividendo kay ti ginapuisan mo kung sino ang majority, no? Ang majority lamang sa board mo ang makadeklarar sina sang dividendo, no? Ti kung parte sa shares abag istorya naton, ma-majority gidya ang Yanson 4, no? That is still in dispute. Anyway, nagligad nga Biyernes, may ara gali isang tribute, no? I think iri ka mga empleyado sang YGBC, nagdiyon sila sang tribute sa kay Dr. Olivia Vianson, tapos, pagpresentar intro pa lang, duwa lang kabilog ang bata ni Ubiway. It's good nga ara si Dr. Ricardo Vianson Sr. kay gin-trace bala ang history sa YGBC. Pero pag intro pa lang, daw duwa lang yung bata ni Ubiway, ang apat kaya hindi ni bata. Lantawan nyo bala? Lantawan nyo kag pamatii ang ining tribute sa iya sining nga birthday. Okay? Last 9:55. Simula sa isang munting pangarap, dalawang jeep na sasakyan tinagmulan ng lahat. Oo ang tiwala ang tinilaan sa kabiyak, tumulo ang pawis at luha sa mga napahamak. Sa kapalinang itaas na karoon ng kakayahan at lakas, ngayon dos na ang pumapasada sa buong Pilipinas. Dahil sa pagmamahal at sipag mong naiba, napapaibig at napapahanga sila. Kaya-aya ang iyong katangian bilang may bahay at ina, damanaw lahat daw labis-labis mong nanugat. Hinday lamang natatanging boses nila. Hinday lang ikaw ang kamay ipas sa isang ina. Hinday lang ikaw ang disiplina bilang isang pamilya. Hinday lang ikaw ang pag-asa at damdan. Hinday lang ikaw ang respeto at pagmamahal. Hinday lang ikaw ang halimbawa sa pagsisikap, nakakanaan ang iyong pag-aaruga at yakap. Sa araw-araw nanatiling kang matatag sa hamon ng buhay, mag-isa humarap, dalawang anak lang ang sumabay. Itinatawid ang bawat pagsubok ng may tapang at may malasakit, kahit ang bahay at pamilya may dinadanas na pahit. Dahil sa pagmamahal at sipag mo na iiba, napapaibig at napapahanga sila. Kaaya-aya ang iyong katangian bilang may bahay at ina, daman ang lahat ng labis
nami, kay daw duwa lang ang bata ni OBY. Daw duwa lang ang bata iya, no? Tani, ginduway na lang tudong bata iya, no? Kay kontrahon niya man ang apat niya kakabataan, di ka bikita iloy nga mo nino, no? Nga anom kabilog ang imo kabataan, kontrahon mo ang apat, duwa lang ya ang imo nga pilion. Sa tutuod lang bala, damo ang hindi makaintindi sini mo, kay ang iloy iya, mapinalanggaon gina siya nga kabataan. Bisan ano pa ka-worse abi ang mga kabataan, kag hindi man ni worse nga klase kabataan ng Y4, pero nga ang gaging takwil ya gidya ang apat, no? Pabor sa duha. Ang misteryo sa kabuhi ni OBY, no? Mari Elna de la Cruz, abihin mo ini drama sa dabu-dabu, no? Gaymo ka naman lang drama sa kabuhi sa mga tao, abihin mo ini bala drama sa dabo-dabo, no? Para pamatian takon nga ang anom kabilog ang kabataan niya, no? Duwa lang ang ginpalangga, gintakwil ang apat, kag sa ini nga kano nga tributan to bala kay pagsugod pa lang daw duwa lang ya kabilog ang iyang kabataan. Ay kasadya. Si Sir Erwin Abito, no? Always nagapamati sa radyo, no? Senior citizen, 74 years old, no? From 9 a.m. To 10 a.m., no? Karon nga aga, kag karon naman sa gabi 8 to 9 p.m. So 9 to 9 pamati iya sa aton nga radyo, no? God bless Sir Erwin Abito dira sa may Guanzon, Mansilingan. My friend Mr. Eduardo Totong Aguirre, no? Tong pabalo ka nga daan kung madalagan ka kagawad sa Barangay Estefania, ha? No? Kay para isa lang kamo ka-team ni Red, ni Ronda Red Salgado, ang number 1 kagawad nga palapilian sa bagakabitan sa Barangay Estefania. Okay? Catch me later tonight, 8 to 9, sa The Papi Hour Evening Edition. I am Donard Nojas. Good morning, everyone. This is the Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of Papi Donard Nojas and Pilot of the Airwaves of Papi Buen Galinero. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issue. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. So hop aboard, come and join us on the Papi Hour. YKB Radio Tayo na sa Enlulye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng trabaho, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na tulay ng pamilyang Pilipino. Tayo na sa Enlulye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng trabaho, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na tulay ng pamilyang Pilipino. Kini si Ronda Hinsboy Sistina nagagdagig magpamati kada Domingo alas 6:30 tugtog alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Patanini nga weekend program sang RPN DYKB ang Radyo Ronda sang Bacolod. Pulong
Pulong sang kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian Hinigaran. Kag mapamatian sa kahanginan alas 6 tubtob alas 6:15 sang aga, Sabado kag Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat. Tayo na